Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Oktubre 31 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Nakuha ang illegal nga droga sa nadakpan sa bypass operation sang sila'y PNP ginapanindugan nga planted. Otoridad liwat nagpahanumdum sa Ligtas Undas 2022. Sa balita national, DILG Secretary nanindugan nga wala ginpabayan sang gobyerno ang Mindanao sang naglaslas ang bagyong Paeng. Year-long national state of emergency wala ginapaboran ni Presidente Marcos. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time na size 16 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginapanindugan sang nadakpan sa drug bypass operation sang Silay PNP nga planted ang mga ebidensya nga ginpresentar sa otoridad batok sa iya. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Jezreel Diaz nga ang iya pag-uba sang panapton ang makapamatud nga wala siya sang may ginatago nga droga kadungan man sa pagdakop sa iya sa sagwa sang ilabalay sa Zone 5, Barangay Mambulak, syudad sang Silay. Ginako ni Diaz nga nag-uusal siya sang illegal nga droga apang ginapanginwala ang pagbaligya sang shabu. Una diri ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Darocang hepe sang Silay PNP nga si Diaz ang nabilanggo sa sa kaso baging pagupot sang illegal nga droga kag ginakabig bilang number 1 high value individual. Na-recover sang kapulisan ang 20 tanan ka mga plastic sachet sang suspected shabu, ginabanta 20 ka gramo ang kabugaton kag nagabalora sang 136,000 pesos. Sa iya, ganito yan, sir. Puwerte nga ability! May yata yung sa pakaisa ko. Tinakita gito sa bulsa, sir, pag-uot niya, sir. Anong purpose nga nagkuba ka? Kaya ba patindang ko nila, sir mo? Kaboy, mo na dila ya gawi, sir. Wayo stage siya sa pariyon, nilab lang mga pigado, bla. Nabatyan ng drug suspect nga si Jezreel Diaz. Sa iba nga balita lokal, mas sobra 13,000 ka PNP personnel kag advocacy groups ang gin-deploy sa Western Visayas bilang security requirement sa Ligtas Undas 2022. Sunod kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, Oktubre 28 pa sa nagsugod ang matamat nga deployment sa mga areas of convergence
convergence. Agad mahibaluan sa kapulisan nga na destino sa natungdan nga lugar ang mga entry kag exit points nga dapat tutukan. 4,204 ka PNP personnel ang assign sa mga simbahan, patio kag pila ka mga lugar nga ginakadtuan sa tion sang Piesta Minatay. Dugang paniboryo, may 9,888 man ka mga force multipliers nga magabulig sa mga kapulisan. Ini sila ang ipahamtang sa mga units kung sa diin nakarehistro ang advocacy groups. Liwat kinagpahanumdum ang Police Regional Office kon PRO6 nga ginadumilian ang pagdala, pagbaligya kon pag-inom sang makahulubog nga ilibnon sa sulod sang patio sa sininga Piesta Minatay. Ginpahayag ni Police Major Mary Grace Socorro Borong spokesperson sang PRO6 antas ang pandemya ginadumili ng makahulubog nga ilibnon agud masiguro nga wala sang krimen nga magaluntad sa sulod sang mga patio. Ginpahayag sini nga ginadumilian man ang pagsukbit sang armas o kon mga mataliwis nga bagay sa sulod kag sagwa sang patio, lagip ng pagpanhora, pagpanigarilyo kag iban pang illegal nga aktibidad sa sulod sang patio. Wala man ginatugutan ang karaoke, pagdala sang speakers o kung anuman nga equipment nga makatugas ang tuman na kagahoda. May mga PNP personnel ang ginassign agud maglibot sa sulod sang patio kag ikompiskar ang mga kontrabando nga ila makitaan na. Nagpanugyan si Dr. Ana Maria Laarne Pornan, ang pamuno sa Bacolod CDRMO, nga kung mahimo, hindi na pagdalon ang mga kabataan sa mga pagbisita sa patio. Suno kay Pornan, kung hindi malikawan, pwede man madala ang mga kabataan sa patio pero hindi pagpalawigon. Ini ang reaksyon ni Pornan kasunod man sa natabo nga stampede sa South Korea sa isa ka Halloween event nga nagresulta sa kamatayon sang 153 nga kalabanan kabataan kag 133 ka iban pa ang napilasan. Dugang pa ni Pornan, may mga volunteer groups kag mga medic nga iga-deploy sa kada patio. Magluwa sa Piesta Minatay, ginpahayag ni Pornan nga padayon ang ina-monitoring sa lakat sang panahon ilabi na nga nakasulod na sa pungsod si Baguio Queenie. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time, D3 Biofood Supplement. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. Gabi, happy Halloween advance sa atong sila mga ka-aksyon na nga nagatutok subong sa atong sila nga Facebook Live sa YouTube o sa website sang DYEZ. Good evening, kamusta ka mga ka-aksyon na? Daw lawig-lawig mo na aksyonan. Nga wala kita maka-greetings bangod sa kasakoon o kung maginaubra natin in between or sometime naga-newscast kita diri sa studio. Sige, check natin yung comment section sa atong sila nga Facebook Live. Good evening lang. Una diri nga nag-appear sa akon nga screen si Sir Eddie Laus. Good evening, Action Dale. Kag Inday Ana. Ari lang kami din ni Nanay Isabel. Madamo gid nga salamat. Si Ma'am Van Mayo nakatutok man. Good morning dira sa Minnesota, USA. Sir Ray Flores Barrioga, mayong gabi man kundiin ka man subong. Yes, si Ma'am Ters Vergara Sancho, good evening. Kag salamat sa pag-monitor. Baw si President Dennis Richard Tibor Roma. Good evening man ko no ho. Si Ma'am Vanessa Mayo, balya naka-monitor sila. Happy Halloween from us here in Rochester, Minnesota. Sige, salamat gid ma'am. Thank you so much gali sa amon 43,000 viewers. Ay, sige. Thank you so much. Kisalang na. Kisalang na. Ang maganda, basta holiday, no? Long damo. weekend action Damo, or naan. naga-view.
Yeah, sige, salamat gid. Feeling ko damo naga-view bangod sa silay nga balita. Amo man na ganing una ko gin-assume, pero maybe damo gid siguro nag-view kay kalabanan is nagatiner lang sa ilatag sa ka mga puloy-an basta mo ni mga Inoras Action Day. Yeah, subong pala action an October 31, may mga close na nga mga establishment, no? So time ni para sa mga empleyado nga nagatrabaho nga may mga tag-i-action an or Kabalo mga ka kung anong negosyante. sako? Ang galingan. Galingan. Ang galingan. Kay, syempre, preparasyon. Ano ba lang ilang ilutuon para buwas. Pero ang mga, mga ka-action naton, yung mga Cebuanos Action Day, tuna sila yung naga-visit sa ilang mga minatay. Kita, di ba, sa naga-curious kita nga, kita nagakadto. Kaya gali All Saints Day siya, Ang All two Souls All Day, Souls yeah. Day. Oo. Kagti ang iban to actionan kay kablo sila nga ligwa na mo. Hindi na tanto goto pa. Pero mas mayo nga early actionan para at least avoid kita sa mga crowded nga mga environment. Yes, amo na Action Day. So, sa mga ka-action naton, kag mga panugyan sa inyo, kung may mga kabataan, kamuda nga do medyo palakan, medyo palakan gidya, nang kung pwede palang ibili na lang danay kay budlay nga daan basta amo pa ning gadidanlog baw basi ano padang matabo palayo lang. Iban actionan na gadala bata may mga name tag bala, may contact number para kung madula ang bata at least makita nila sa mga responder, mga volunteer groups hapos malocate ang ila sining nga mga ginikanan. Ginapanawagan di si amo niyo. Sana. Pag i-expect naman actionan nga mayari ni sang sabla ka ning lungon lang nga gina-design. Mayara naman na buwasan tawa bala. Kahit 2. Damo ni sila pakulok at syempre given nga after 2 years, 'di ba? Nga wala sang celebration or wala sang mga ginios-gios, isubong hidlaw-hidlaw man ang tawo. Yes. Diba? Sige, so ano dirang inyo sining menu para buwas nga adlaw? Ari lang kami sa may 4th floor sa Wala lang kami Rose di Building. Bye-bye. Wala lang ko di bisan dokot lang ka Valencian. Ang mga nang favorite ko actually especially blang init to lang bago back. Di ba mo para namin magluto Valenciana? Tapos lokiton ang dokot sang Valenciana nga damo sang subak nga damo sang ingredients sa mga nang favorite ko actually. Bala natin iban nga mga ginpangluto sa tigkala. Importante may Valenciana nga dokot na. Promise. Sa Elsa namit gid magluto. Bisan jud tayo lang sa hog pro namit gid sa Japan magtimpla. Sana all. Sige, by the way, madami nga salamat sa mga taga Barangay Alihis. Happy Fiesta yesterday nag-end ang ina nga celebration. Happy Fiesta. So congratulations sa Barangay Council, SK Council sa inyo sining nga mga events do gati maula na ng tiyempo mga previous days separate na pull off nila ang ila sining mga series of events nila sa may Silita Gym tubang sang Barangay Hall. So happy Fiesta. Sige. Ano na yung mga pakulok kay syempre doon natuon sila sa natuon kamo sa di usually actionan ang ang kapistahan St. Jude na damo. Ang patron saint sang Alihis. Normal na yung every October dang event. Okay. May one day league, may mga Miss Gay pang Kalawakan, Ginoong Alihis, kaiban pa yung mga events actionan. Pero successful man na kay kahapon or kagabi nag-visit man si Mayor Albi dito sa event sa Ginoong Alihis sa 2022. Witness man ni Mayor kung ano ang situation. Yes, action Then nagdamo na nagpa-selfie kay Mayor. Damo-damo man. Especially mga kabataan. Ay, hindi na. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian service. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Interior Secretary Binher Abalos nga wala ginpabayaan na sang gobyerno ang Mindanao sang naglaslas ang bagyong Paeng sa Pilipinas. Suno kay Abalos ang may kaugalingon nga gobyerno kag Ministry sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kon BARMM para magresponder sa mga kalamidad. Ginpahayag sa opisyal nga handa ang gobyerno nasyonal nga magbulig sa Bangsamoro government sa tion nga magpangayo sila sang bulig. Ginpahayag ba sang DILG Chief nga ginpahayag sa ila sa mga opisyal sang BARMM nga wala pa sila sang kinahanglanon sa karon kag ila pagausaron ang ila mga resources. Sunod sa opisyal, nakapadala na sang food packs sang DSWD sa apektado nga rehiyon. Kahapon sang nagbisita man si Senador Robin Padilla sa BARM para hibaloon ang ila kinahanglanon para mabuligan ang mga residente sa lugar. Kung madumduman, kapin 53 ang na-record nga patay sa BARMM bangod sa bagyong Paeng. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi kinahanglan nga ipaidalom ang Pilipinas sa state of calamity sa bilog nga tuig pagkatapos sa paglaslas ng bagyo Paeng. Sa post-disaster briefing, ginpahayag sang Presidente nga highly localized lamang ang mga kahalitan. Sino ba kay Marcos nga ang mas naapektuhan lamang ang Cavite, Quezon kag Maguindanao, rason nga mas ginaduso sini nga ipabilin kung ano ang calamity status sa karon agod mas matutukan ang kinahanglan nga buligan. Sa madumduman, una ginrekomendar sang NDRMC ang year-long National State of Emergency o kon State of Calamity bangod sa 16 sa 17 ka rehiyon sa Pilipinas ang na-classify nga high-risk areas sa maglaslas ang bagyo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Oktubre 31, 2022 sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense Release. Kag Action Day La Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.